Sa number 6, talatapan sang bitaw ang ginapagkakas ni Colonel Noel Alinio sa BCPO compound. Masamigwa sulod lang ang mga nagakadto sa Bacolod City Police Office Headquarters nga nagatransaksyon sa Bacolod Traffic Authority Office nga yara man sa sulod sang compound. Nakabig ini nga security threat ni Colonel Noel Alinio magluwas nga isa man ini ka eyesore para sa iya. Gani naghinyo naman siya kay Mayor Albi Benitez nga mapakakas ang opisina sang bitaw sa sulod sang BCPO kag mapangitaan ini sang separado nga lugar nga masayluhan. Si Alinio ang ginmanduan sang alkalde nga mangusisa sa nagluntad nga kinagamo sa tungod sang katapos sang bitaw kag Councilor Al Victor Espino. Iya ginklaro nga ang iya hinyo nga pagkakasang bitaw ang wala sang kaangtanan sa nagapadayon nga investigasyon. Later related because of my incident. Ako, suggestion ko lang naman yun. Kasi hindi talaga, kasi meron kaming camp defense plan na tinatawag eh. Di ba? Labas-masok ang civilian kasi. So, ano plan natin sa IAS? Maraming kasi mga opisina rito na maliliit eh, katulad ng mga iba, yung mobile yung unit. Bigyan namin sa SOCO, di ba? SOCO rin, walang opisina.